Sa Good Vibes, patahong-tahong booth kag setup, kasubong man panamit-namit timplada sang sinugba nga bangros. Ini ang ginbida sa 6th Festival sang Barangay Ginhalaran sa siyudad sang Silay. Yaring report ni Romeo Subado. Halin sa pagmarinate sa pagsugba. Sa mga panakot nga ginabutang, may kinailang nga diskarte ang 20 tanan ka mga purok nga nagpasakop sa 6 Sinugba Festival sa Barangay Ginhalaran sa Silay. Panamit-namit abi templada sa sinugba nga bangros ang isa sa mga pa-contest. Ang iban, hindi pa manugid sa ilang ginagamit ng ingredients. Ano sikreto nga manamit ang bangros? Secret! Secret na! Sikreto naman. May patahom-tahom man siyang booth kag table setting. Sa kada purok, makita ang sinakuay sa pagbulig sa mga residente. Kada booth, may kinaiya nga tema. Concept? Ang concept naman sir, ng daw aquarium type siya. Sunod sa kay punong Barangay Julay Upaw, ang isda ang isa sa mga mayor nga produkto sa barangay. May mga tion nga nagadagsa ang tuloy. Nagasulog ba mga pumuluyo sa gwa sa ilang mga puluyan ikaginashare sa ilang mga kaigod ang ilang sudan. Ini anang imbasihan sa kapistahan sang barangay. Tapos kung magdamo tuloy, tandaan isog ba sa wadalan? Supa na diya. Tapos na-share ka na doon kaon? Share na, yun sino lang nakawag na para kaon. So dali na galing ang kamuning nga style. May ginpanagtagman nga bugas kag dressed chicken sa kada pamilya sa pagsaulog sang ilang kapistahan. Wala pa diri nagatakop ang kapistahan. Madamo pa sila sang aktibidades nga naka-line up kag isa diri ang 10th Halaran Festival.